Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:39. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Aksyon Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Huwebes. Pizza 5 na bulan sang Marso tuig 2020. Aksyon Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sa Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa bilog nga probinsya sa sulod sang 24 oras. Mga isyo, diri lang sa Action Reports, first portion. Aksyon Radio. Ila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, programa agod malubad ang isyo sa job mismatch kag underemployment ginpasangkad pa sang gobyerno probinsyal. Masubra 50% nalambutan sa ikatatlong adlaw nga implementasyon sang no segregation, no collection policy sa Bacolod. Bulan pa lamang alapsag na sapuan sa mangingisda sa siyudad sang Sagay. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Magapatigayo na ang House Committee on Legislative Franchises sa unang hearing angot sa renewal sang franchise sang ABS-CBN sa maabot nga Marso 10. Ginpalayag mismo ni House Speaker Alan Peter Cayetano nga nagpagwa sang pahibalo sang Marso 4 sa Committee Chair Chicoy Alvarez nga talakayon ang 11 kamanghag na angot sa prangkisa sang network. Ang license to operate sang among television network ang maga-expire na Mayo 14 kag ang sesyon sang Kongreso tubtob lamang Marso 11 antes ang break sang kongresista. Suno kay Cayetano, wala pa maimbitar ang mga ABS-CBN executives sa among hearing kag ila pagatutukan una ang National Telecommunications Commission. Dinatag ni Cayetano nga sa unang hearing magapangabay ang House panel sa mga natungdan nga magsumiter sang position paper angot sa isyo kag pangabayon man ng NTC atagan sang network o kung natagan ng network sang provisional permit para maka-operar. Bangod sining portigid kainit nga isyo na pilitan ang Kamara sa pagpanuno ni House Speaker Alan Peter Cayetano nga magapungko kag patigayonon ang hearing angot sa prangkisa sang among television network. Nadala pa ang among television network sa isyo sa tunga ni Cayetano kag Velasco nga karon labi nga naglala ang iring kwentuhan ay kag pilakay sang sugilanon sa Kamara. Rumpag ang Kamara. Din divider na, natunga na ang mga tagsuporta ni Cayetano kag ni Velasco. Samtang si Cayetano nga among House Speaker nagkakas na sa pila ka mga nagapungko sa mga komitiba. Ang anak naman ni Presidente Rodrigo Duterte natungaman. Si Mayor Sara Duterte inarangka ang House Speaker nga si Peter Alan Cayetano. Wala kasabat si Cayetano niya, ginarespeto ko na. Ang inataha ko man ang tinaga sa alkalde. Medyo huminay sa gulpi.
Sugata ya si Sara Duterte, ang anak sang presidente. Porte, ang baba. Wala man kinalain na siya amay nga si Presidente Rodrigo Duterte. Maisog man, wala man gaisol, gaarangkada man. Ugaling, wais man. Si Cayetano, ang ginbulos siya, migo man sang anak mismo ni Duterte, nga si Congressman Paulo Duterte. Ba, daw ginimo nila nga alawayan, patag-awayan ang Kamara. Nagadugay ang isyo, nagainit, kag mahimo magatunga sa mga miyembro sang Kamara. Anong reaksyon ni Presidente Rodrigo Duterte? Talakayon tena sa ikadua nga hutong sang atong programa karon mag-ulo adlaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:44 na. Mabalik kami pagkatapos sang mga ini. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado,
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Uno na morning bilog nga dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental, sa mga merkado sa bilog nga Negros kag sa malabutan sa katon signal morning. Kamusta mga presyo dira sa nagapanguna nga mga balaklon sa merkado? Ang amon patrol magadulong karon nga kaagawon. Medyo maayo ang panahon, matulutugnaw hindi tama, apang kun adlaw maulo init man hindi tama. Husto-hustuhan lang, apang pag-abot sang summer posible makaabatyag kita sang tuman nga kapaang sang panahon. Karon nga kaagahon aber, tikaon kong patrol kon bala ara na sila sa pila ka mga merkado dire sa Dakbanwa sa Bacolod. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Happy birthday to you. Happy birthday, Action Friend. May kurog-kurog ba ba? With feelings, Ina. Action Friend, happy birthday. Dato na pinalaga ka mga tagpalamati subong, istoryahanta, presyo subong sa mga bugas sa Burgos sa public market. By the way, Action Friend, naglabay kami sa stage sa may Barangay Forayon. Damo na to ka iwik nga mga baboy. Isa sa nagalasa subong sang baboy sa imo kumpleanyo, Action Friend. Matamyaw gidya sang imo happy birthday mo. Oh. Fred, biwaga. Birthday yan. Happy birthday, kapon birthday ko ay mo markukin kan. Birthday ko kapon. Birthday niya ko no, Action Friend kapon. Tula mo sa mga imbita raw? Way ka man nang imbitar ko no. Iyaw ko pitok-pilok pato. Ba. Para kay Action Friend? Para kay Action Friend.
sinili pa to. Oh, sige, ni akay kabalo ko. Naglabay sa surprise action, friend. Para sa likod ko, kaging kuhit na ko. Birthday, yung gali, no? Kahapon nga, lungan sila ni Toto Dale, no? But anyway, action, friend, ang presyo subong sa mga nagapangunang bugas, no? Sa merkado, klase-klase, may ara kita ginatawag nga local rice, may ara man kita special rice, pero local, and at the same time, may mga bugas man kita gikan man sa gawa sang pungsod, pero I believe malilit ang supply sa bugas gikan sa gawa sang pungsod, action, friend, no? So far, ang bili so far sang pinakabarato diri nga bili sang isda is bili sang bugas is 30 pesos. Amoni ang broken rice, no? Ang mga broken rice 30 pesos. Ang pinakamahal diri is 60 pesos. Special rice pero local rice ang 65 pesos ni subong, action, friend. Ako ni siya ng black rice nga ginasiling. Black rice, ara man kita diri nga 50 pesos ang kilo sang red rice, pero red 64 ini subong nga aga nga available diri sa kay J&M Rice Store, no? Kay Miriam Valencia Rice Store. Si Mr. Valencia aga padamo naman sang mga suki subong nga aga nga gina-entertainment action, friend, no? And at the same time, ang isa sa pinakabarato, mayad money, action, friend, ng local rice is 35 pesos. Pero ang pilit subong, may posibilidad nga paglantaw man sa pila ka mga nagabaligya sang bugas, 60 pesos subong ang kilo sang pilit. Pero special local rice ni siya sa aton sini nga mga kauturan. Basi available naman subong si Mr. Valencia, action, friend, no? Mangkot man kita sa pila ka mga kamusta ang supply sang bugas. Diri local rice ang supply kag diin halin, and at the same time ang ining mga bugas ta gikan sa gawa sang pungsod. Sir, kamusta ang supply subong sang bugas ta? Local, sir, kamusta ang supply? Good morning. Action, friend, si Mr. Valencia, no? Good morning. Ang local nga bugas to, okay man ang supply sa buong. Pero mga idog-idog ni maiwat-iwat naman eh. Maiwat-iwat naman. Pero ang local rice ta din halin, sir? May harap na sa Bago, Iloilo. Amo ning mga local rice ta sa Pia. Pero gina-deliver na lang diri sa imo, sir? Deliver na dia. So far, kumusta ang delivery subong sang mga special rice ta? Ginausar actually ni sa mga diabetison, ining red rice, ining black rice. Kumusta ang supply? Ang supply sa rice sa madamo-damo ba? Ang black ya daw iwat-iwat. Iwat-iwat sa subong. Iwat. Saka tungod yung patubas gamay. Okay. Pero ang diri lang na sa ato, no? Black rice. Dili na sa ato na. Normally nga banwa syudad like sa Don Salvador, Canlaon, Bambukal, meron lang. Action, Alvin. action, Fred. Wala sila gabaligya Japanese rice. Baligya ka mo, sir, Japanese rice. Wala kami yung Japanese rice. Duway may nag-abot. Way ginagabot, no? Anong rason, sir? Wala nag-abot ining mga imported rice ta, like Vietnam, Thailand? Basiga, kung sila sang virus, mga tawagaw. Kaya mo nagkakuno lang mga imported. So, putsing ganon, ang supply ta sa mga imported rice, kamusta? May hinahinan naman gamay. May hinahiнаgamay. May hinahiнаgamay, action, Fred, ang supply sang imported rice. Subong niya, pero kahit pa paano, may ara man kita imported rice nga pwede ma-display pa. May harap pa, may kuhaan man ta. May kuhaan pa. May kuhaan pa. Pero mali ang imported rice ta, like Vietnam rice, tagpila na siya, sir? Ang Vietnam daw, buro brato gamay. Buro prato pila, sir. Na mga 1920, 19, may 18, 15 siya. Para sa 50 kilos. 50 kilos sa action, Fred, per sack. Pero kung i-retail na niya siya, sir, tagpila na normally? Kaya mo hindi ma 48 ang kilo. 48 kilo. Special rice ni siya, imported rice. Imported rice. Okay. Imported rice na siya, action, Fred, no? Magluwas diri, sir. Ano pagit ang mga, sir? Ang supply ta magluwas sa syudad sang Bago, magluwas sa Iloilo. Do we have rice from Manila or gikan sa like Laguna? Sa Manila may gabot, mga Rosana, White Rose, mga sinandumay na tawag na. Gabot yun. Gaabot man na diri. Amo ning mga special rice ta nga makabig.
Amo na mga special rice. Pero pila subong ang presyohan ay subong sang ginatawag tang Rosana, Sinandoming. Ang Rosana, dagwa ng mga 1,850, 1,900. So bali ang baligyan ay tagadalagan ranges between mga tag pila sir, dalagang kita mga 48. 48, 50. to 14. 50. Pero kitang ko diriya ang mga broken rice ta para normally para din siya. Ang broken rice na gamit sa mga punong puto, na puto, namin ila puto, maukad. Maukad siya. Damo man nagkakonsumo kay Mayo man. Ay, okay. Pero mga broken rice ta diri lang ni local no. Ang ginagawa niya. Local na siya, local. Local. So action na friend, no? Amo ning pinaka by the way, anong forecast ta? Sang pilit kay subong ya barato ang pilit 60 pesos per kilo. Forecast ta sa pilit may posible nga magtaas. Kung magabot ko ang Semana Santa, daw yung mataas-taas ko gamay. Ay, okay. Kay demand siya. Demand kayong Ay, okay. Pero so far hindi pa man demand, medyo nagnubo. nanumo gamay. Okay. Action na friend, no? Si Sir pangalan na kalimutan. Joaquin Valencia. Si Sir J, no? Si Sir Joaquin Valencia, no? Sa amoni ang tagdumalas ang JNM Valencia Rice Store diri sa Burgos Public Market Action na friend, no? Again, amoni nga pinaka-latest diri, no? Damo man ga tegsakon diri kapatamyaw man sa Action friend, no? Happy birthday. Correct diri sa Burgos Public Market. Ang ka-action nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takna las 5, ang libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon nagapadayon sa Life Extension Clinic. Alas 9 ang aga karon tubtob, alas 3 ang takna sa hapon. Sa Life Extension Clinic ang ginagamit nila, standard gid kag acceptable nga pamaagi sa medical consultation kay puro eksperensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. Ang pinakaimportante, makabakal kamo sang ila produkto nga halin pa sa Amerika. Mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Makapalikaw sa aton sa 17 kasay isang kanser, kagalo 105 ka pamalatian. Ang numero 1 nga Life Extension Vitamin D3. Sa Amerika kagaiping nga kapungsuran na panawag sini Super Life Extension Vitamin D3 nga magkakasabalatian nga nagtapik sa aton kalawasan. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal na sa tanan nga sanga sang Sincer Drug Store, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Diri sa Bacolod, ang Life Extension Clinic ara lang sa GE Esteban Building, Dalan Lacson, kilid lang sa opisina sang DHL. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:02. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition.
Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon, balita, banat, huli. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 5:05 na. Dari kita, mga balita naton sa Kapitolyo. Programa agod malubad ang isyo sa job mismatch kag underemployment ginpasangkad pa sang gobyerno probinsyal. Balita Kapitolyo. Detalye sini upod kay Aksyon Marlon Inubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Ginpabakod pa sa gobyerno provincial sa Negros Occidental ang Provincial Internship Program for Employment agad nga ma-address ang isyu may kantanan sa job mismatch kag underemployment sa mga Negrense graduates. Ining programa ang gin-implementar sa Public Employment Service Office sa Peso Negros Occidental sa Coordination Fund sa Negros Occidental Scholarship Program kag local government units sa probinsya. Ang unang batch sa mga benepisyaryo sa sading programa ang nag-courtesy visit sa kay Governor Bong Lacson sa Kapitolyo agud to nga magpasalamat sa nangin inisyatibo sa probinsya para sila ang makakita sa trabaho. Sa idalom sa mga programa ang mga indigent kag deserving graduates ang iga-endorse agud to nga magpaidalom sa 6 ka bulan nga internship sa mga LGU offices o kon government offices sa diin sila ang magatrabaho base sa ila sini nga natapusan nga kurso sa kolehiyo. Ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo, Aksyon na Marlon Henoboya. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:07 na. Nakabakal na kamuhabon, 100% natural, habon wala sa ginsimpon nga chemical, habon puro-puro, kag hindi makahalit sa panit, amo ini ang Santon Plus Herba nga habon. Puno ini sang whitening formula batok sa mga dark spot. Ang Santon Plus Herba nga habon epektibo pangpaputi sang panit, siko, tuhod kag ilok ninyo. Santon Plus Herbal Soap Healthy Beauty, affordable pang presyo. Gusto nyo magpino ang kutis ka maghubin tulokon, Santon Plus Herba nga habon ang gamiton. Ang Santon Plus Herba nga habon mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo kapuluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery first draw. Una nga bula, 5:38. Una nga bula resulta, 5 kag 38. Second draw, kadua nga bula, 21:12. Ikadua nga bula resulta, 21 kag 12. Third draw, ikatatlo nga bula,
3717. Ikatatlo nga bula 37 kag 17. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:09 na. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag
Simbanwa, mapugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dalain. Radio Philippine Standard Time, las 5:15. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. O kapi-kapi ka muna, Dr. Alfred's Green Coffee with Stevia Extract. Manami ni siya kay kung may diabetes ka, amuning imnon mo. Kay wala ni siya kalamay, natural sweetener lang. Ining Dr. Alfred's Green Coffee, gin-research ini sa mga sayantipiko dito sa Amerika. Dito na diskubrihan nga kung berde pa ang kape, porti ka powerful sa iyan natural antioxidant. Amo ini ang Dr. Alfred's Green Coffee. Ginimo sa preska, mataas kalidad nga organic green coffee beans, may liso sang mangosteen kag stevia extract. Loaded ini sang phytonutrients. Ang panawag sa iya, natural colon cleanser. Kaya kung matinlong aton colon, malayo kita sa masakit. May mga utod kita ya kung kaisa ba o tatlong adlaw hindi makaitsar. Delikado ini abyan. Kapi-kapi ka lang, Dr. Alfred's Green Coffee. Makibot ka lang, mangin best friend mo na ang comfort room. Ang Dr. Alfred's Green Coffee, mabakal sa tanan nga sanga, sang Sincer Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugstores, Cherson Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. Ining mga operators ang pugob la ng ya sa mga Chinese. Sus, ang report kahapon, kundi perting pasulod nila, naigo ang Bureau of Immigration, kaya mga Chinese ginapasulod, bisan kulang-kulang ang papilis, basta may linikit nga kwarta, sulod. Ti karon, kundi pertek dako ni nga negosyo, man panahor ini, may report nga, misa kuno ka Pinoy, wala gida. Ang silingon daw, Chinese tanan ang mga empleyado, araw-araw na, bahay laki, Chinese tanan. Ti amoy ni nga purti kunong sudlanay sa mga Chinese national. Hindi mapunggan. Dapat kung tani, kundi may komplito inang investigasyon. Pag panaog mo sa airport daw, si saon ka. Kung bala kompleto visa mo, tanan turista ka kung ano ka. Ang iban ko no, gasaliput-put lang. Pagkatapos, basta may linikit, okay, sulod ka dayon, purte, no? Ti mag-amo ni. Daw, may mga report man, yan yung delikado nga balita, oh. Sa offshore gaming nga amusement, ining pugob lang nga panahor, dire nga ginapadalagan sa mga Chinese, ang aligasyon na mo ni. Ang iban ko, no, opisyal ini sang militar, ginapasulod dire, para nga mag-espiya sa aton tuod na, purte, no, nga mga aligasyon. Hindi ini makapaayo para sa pungsod Pilipinas. Ang masakit sini, kay may pila ka mga mamalida nga nagasiling niya, ti kabudlay manitap naon. Kay bangod, ang aton presidente, malapit kaayogid sa pungsod China. Daw nagapakig-abyan gid siya. Ti dapat siya niya ang manguna. Daw hindi amo, no? Basta magkalawagdang ang aton ekonomiya, pila ka daw makibot kita, subong gani, kalamanan lagko nga negosyo, yan asan Chinese mo. Ti sudlan pag isang pugo nga ni. Ang masakit, kung matuo dining report, nga wala ni isa ka Pinoy nga empleyado sang among kalingawan nga panahor, delikado na ini. Ang buot silingon, daw, amat-amat ginaokupar na kita
sang pungsod China, wala labot nga ang ato naging teritoryo ginaagaw pa. Pero ang presidente, padayon nagapakigabyan sa pungsod China, nga ginasikway ganiya ang Estados Unidos nga wala man kapangagaw sa kinisan isa ka tinipik nga duta diri sa pungsod Pilipinas. Ay, puerteho. Daw hindi amo balantayan ini nga isyu. Makibot lang kita pilang adlaw, himuon na kita probinsya sang China. Ha? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na. Resulta sang luto pagkatapos ini. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huling. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:23 na. Thank you gid sa greetings halin sa pamilya ni Betty Lau. Santon Plus Herbal Oil, balanyos nga may antibiotic properties, may kombinasyon sang madamo nga erba. Ini siya maayugid nga ibanyos kung nagapalamuy-poy, gapalanakit ang kalutalutahan. Maayo man ini, kung magbutod dyan sa kabataan bla, sa sobra nga tugnaw, sakit yan, sakit puson, ibanyos lang ang Santon Plus Herbal Oil. Bakal kamo sini, ibutang sa tagsa kapuluyan, sa tion sang emergency, kag pagkinahanglan, inyo gid ini, mapuslan. Ang Santon Plus Herbal Oil, mabakal pagi sa online, kag pwede ba deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Standby. Yari
Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 655 kita, ang jackpot 64 milyones, 64 million. Kombinasyon in any order, 47, 26, 32, 11, 25, 45. Resulta sang 655, 47, 26, 32, 11, 25 kag 45. Sa ilo kita 645, ang jackpot 15 milyones, 15 million. Kombinasyon in any order, 39, 27, 15, 35, 32, 25. Resulta sang 645, 39, 27, 15, 35, 32 kag 25. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:26. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huling. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol!
Yari ang mga programa nga inyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huling. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:31 na. Happy birthday man kay Mr. Jerome Solinap. Head ini siya sang GSO Bacolod. Kadlawan niya karong adlaw. Jerome Solinap, happy birthday. Diri kita ho, kung may bukol nga magtubo sa lawas, ining mga goiter, bukol sa baga, tumor, arthritis, kagiban pa, kung sa una ginapaoperahan ini, karon ginatunaw na lang. Paagi sa Santon Plus Herbal Capsule. Kag kung may bukol sa lawas, edi pagpadugaya, basi mangin malignan pa ina. So, number 1, nga magpatunaw sa bukol nga nagatubo sa lawas, Santon Plus Herbal Capsule. I-kombinar nyo ini, ang Santon Plus Herbal Capsule sa Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Nagapabakod sa aton lawas, nagapabakod sa inyo immune system. Nagabato sa anuman nga sahi sang panahon, init ka man kag tigtulugnaw. Kay kung mabakod ng lawas, hindi ka dali tapikan, trangkaso, ubosipon, nilanat, kag iban pa nga pamalatian. Opuron mo sila nga duwa, Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C. Kaya wala sila gabulaga o pod permi, 2-in-1 batok sa pamalatian. Ang Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C pwede na mabakal pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tag sa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:33 na diri kita. Balita naton sa City Hall, masobra 50% nalabutan sa ikatatlo kadlaw nga implementasyon sa no segregation, no collection policy sa Bacolod. Balita City Hall. Detalye upod kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Mayong action, Fred, more than 50% ang compliance sang 11 ka mga pilot barangay sa pagpatuman sining no segregation, no collection policy diri sa mga syudad sa Bacolod. Kahapon nga adlaw sang ginsapol action, Fred, sang Solid Waste Action Team o Konswata ang 11 ka mga barangay kag nagpatigayon sang assessment sa una nga tatlo kadlaw nga pagpatuman sang programa nga nag-umpisa sang Marso 1. Sulo kay Bacolod Vice Mayor Elcida Familiaran, pamuno sang SWAT, nagasamo sa gihapon action, Fred, ang basura nga mahakot sang IPM-CDC kunini ang maglabay sa pilot barangay kag maghakot sang basura sa iban nga makabarangayan. Rason action, Fred, nga sumugod subong adlaw mayara sang iga-deploy nga truck ang IPM-CDC nga maghakot sang residual waste sa 11 ka mga pilot barangay. Subong man nga daw action, Fred, mag-aumbisa sa pag-ulas sang basura ang IPM-CDC sa cell number 2 sang sanitary landfill. I am happy to report that almost all, more than 50% ang compliance
sa no segregation, no collection. Nabatian si SWAT Chairman Bacolod Vice Mayor Elcid Familiaran. Sa mga coffee lovers, aton gina-recommend ang Life Extension ni Coffee Mix. Ang Life Extension Coffee Mix mga kaaksyon, ang mayarasang Rashi Mushroom Extract, Mangosteen Fruit Extract plus Vitamin D3. Kada aga mag-inom kita sa pinakauna nga kape nga mayarasang Vitamin D3. Mabaka sa Life Extension Clinic sa J7 Building, Lacson Street, Bacolod City, kag sa mga butika. Basta kape, mag-Life Extension Coffee Mix na with Vitamin D3 na kita. Ang kaaksyon nyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:35 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahin na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahin na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:45 na. Diri kita bulan pala nga lapsag, nasapuan sa mangingisda sa siyudad sang Sagay. Detalye sini, upod kay Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian, please go ahead. May ag-aksyon na Fred na sapuan ining isa ka posible bag-o bunag nga bata nga lalaki dito sa may purok paghidait barangay Baviera siyudad sang Sagay kahapon sang mga alas 7 sang aga. Ang biktima diri ginabulubanta pa lang sa binulan nga edad nakitaan nga nagalutaw-lutaw sa tubig. Action Fred ni Jasper Sigayle, 26 anyo soltero, kag Romel Gonzales habilo na 46 anyo sa din ining duha nagapangisda sa kilid sang suba. Action na Fred ginpadulungan ini sang kapulisan sa pagpanguna ni Police Major Antonio Benitez Jr. kag sa ila sini pagpangusisa under decomposition na ang amo iya nga bangkay. Ginausisa pa karon ang nasambit nga bata kung sino ang tag-iya, sino naghaboy, pero ginpalubong na nila ini sa Baviera Public Cemetery. Ini ang balita, ini sa Aksyon Brian Mori nag-report una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:46. Mga blatter entry pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:49 na. Diri kita,
pipila lang ka mga blatter entry opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa pato. Upod kita kay aksyon, Alvin Graba. Aksyon, Alvin! Action Fred, arestado ining ginaligar drug pusher matapos naaktuhan nagbaligya sang suspected Cebu. Alas 9:45 kontak na kagabi sa barangay Singkang Airport diri sa siyudad sa Bacolod. Ang suspect agang subject diri sa operation ang ginkilala diri kay Noel Hondos, 40 anyos. Nagapuyo sa amuman nga lugar. Nausuno diri kay Police Major Charles Hever, ang hepe sa Police Station number 8. Si Hondos Action Fred ang nagbaligya gid sang suspected Cebu sa isa ka police operative sa idalom sang Police Station number 8 sa diin sang ginusisa pa ang suspect. Nakuha sa iya ining 3 ka plastic sachet sang suspected Cebu. Karon ang suspect ang yara karon sa kustodiya sang Police Station number 8 kag nagapangatubang sang kaso violation of Section 5, Section 11 sang RA 9165 o kunang pagbaligya kag ang paghupot sang illegal nga droga. Aksyon, Alvin. Yes, sir. Ang baligyaan na Cebu, duwa subong ang ginatutukan sang aton sinikapulisan, ang illegal nga droga kag ang illegal gambling. Ang natukian ta ang illegal gambling daw talagsa lang gagmay ginadako pero iya ang illegal nga droga daw launtat. Ani man action na Fred, no? Illegal drugs always kag pirmi na lang muli ang madata karon. Nagkatabo man diri sa siyudad sa Bacolod, madata ang baligyaan sa isang suspected Cebu pero amo na ang ambal nila action Fred. Kulba lang ang kapital. Kabig dako. So, illegal gambling action Fred sa station number 1 or rather sa station number 2, apat man diri action Fred ang nagkaladakpan sang matapos nga nakuhaan bala action Fred o kung naaktuhan nga nagahampang sang pusoy sa area sang Purok Narabaybay, Barangay 8, Ciudad sang Bacolod. Ini sila amo sanday Ryan Ramos, 45 anyos, Christopher Abaluna, 40 anyos, Celeste Hipulia, 28 anyos, kag ini si Jeneline Delgado, 34 anyos, lunsay nagapuyo sa Purok Narabaybay, Barangay 8, diri Ciudad sang Bacolod. Sa di nakuha sa ila ining isa ka set sang baraha kag ang 355 pesos. Ginapatihan amo ni ang pusta abi o bet money sa amo nga illegal nga sugal. Action, Alvin. Yes, sir. Alas 6:30 karon may ipalayag kita bahin sining illegal gambling ani. Kaya daw may binagubag-o nga mando subong si Gambuwa. Kaya nagsapol ang mga taas nga opisyal sang kapulisan lakip na ipabalon man ang mga local executives o kung mga alkalde. Kaya daw may kulukambyo. May ara pag hatag pila ka mga ligwa sa mga pila ka mga illegal gambling sa bilog nga pungsod Pilipinas. Timayo na action na Fred, no? Sa bantayan sa ato sinipinalangga nga mga tagpalamati alas 6:30 karon sa aga. Sa station number 1 action na Fred, isa man ka persona ang ginserbihan sang mandamiento di aresto iniging kilala kay Daniel Salas. 25 anyos, nagapuyo ni siya sa barangay Purok Masinadjahon, barangay 12. Diri sa siyudad sa Bacolod matapos na ispatan sang warrant and subpoena section led by Police Senior o Staff Sergeant Ronico Dis Pabeladero sa Police Station number 1 mga alas 7:15 antak na kagabi sa Takuling. Sunod diri kay Police Major Jobel Sedel ang Station Commander sa Police Station number 1. Ining suspect action na Fred ang ginaresto man paagi sa 3 ka kaso violation sang RA 9165 Section 5, Section 11 kag Section 12. Amali ang pagbaligya, paghupot kag ang sang illegal nga droga kag drug paraphernalia. Ang warrant of arrest ang gin-issue ni Judge PB Gargantiel Balbin sang RTC Branch 45 diri sa Bacolod. Napitsahan January 17 of 2020 sa India bient ako na 40,000 ka pesos sa kabilugan ang piyansa batok diri sa suspect para sa iya temporaryo nga kahilwayan. Balita, report sang patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba.
Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Yari ang mga programa nga inyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huling. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action! Night Patrol! Yari ang mga programa nga inyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:59 na. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga mga dulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,
Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila,